Ako si Francis Segovia sang Tribo Hamili. Nag-start kami 1968. Ati-atihan pa lang to si Father Galindez. Nagalibot kami, kapamuling lang kami sang Juan sang Caldero. So ang Hamili tribe nag-start. Hindi pa Hamili tribe pangalan niya, kundi Sacred Tribe. So gin-transfer namin siya sang 1972. Kaya meaning sang Sacred Hamili. Ako, 70 years old na subong, ara pa ko gyapon sa dinagyang. Iyan ni Mayor nga wala pa eleksyon, nagambal siya nga pagdaog ko, ibalik ko yung barangay. Okay, muna na amon preparasyon, pabalik-balik na lang. Why na, ang costume namon niya sang January 4 pa lang, 5 yan, ang costume sang Hamili, human na. Gina-renovate, ginadugangan na namon yung dugangan. Ang mga warriors kung daan, among ginahambal ko, may intra kita liwat. Nila okay. Intra kami dayon warriors ko tanan, tribe choreographer. Kami lang, mga warriors ko. Pasalamat kami kay Mayor, kay ginbalik ang barangay kategory. Tanan kami nga mga uring nga barangay. Kapasalamat gina kay ako ang president sang ati mo. Pasalamat kay kami kay Mayor. Viva Señor Santo Niño!